na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time, kakaroon sa litalinasang mga balita lokal. Gin-lockdown sila puloy-an ang siyam ka pamilya nga na-report nga naglapas sa quarantine protocol sa may syudad sang La Carlota. Sa interview sa Action Radio, ginpahag ni La Carlota Mayor Rex Halanduon ang siyam ka individual nga naglapas sa protocol ang ginabugusan sang tigduha sa barangay San Miguel kag Batuan, samtang tigisa naman sa bay barangay sa Tres, Balabag, Kubay, Hagimit kag Ayungon. Suno kay Halandoon nga i-lockdown ang bilog nga pamilya lakip ang siyam kag ginakabig nga locally stranded individuals sa sulod sang pito kadlaw bangod sa wala pagsunod sa husto nga proseso sa pagpauli sila tagsag ka mga balay. Nagpanugyan ang alkalde sa publiko nga hindi magkahadlok bangod sang pag-lockdown bilang kabahin sa penalidad sang syudad agud nga madisiplina kag para hindi na masulit pa ang natabo. Ang siyam ka pamilya ang ipaydalo man sa rapid test pagkaligad sang pito kadlaw agud masiguro nga hilway sila sa COVID-19. So hindi sila nadakpan mo sa barangay, hindi inabot. So amo nang tabo, naging lockdown ko ang pamilya. Bilog na pamilya, kay nakasalamuha na sila, ato na to sa daan subong. Ato na sa sulod man na sila, nakadlaw, isa, duwa, nakadlaw.
So ginlockdown ko bilog ka pamilya, bilog household nga hindi kagwa for 7 days. Dapat yan sila Carlota City Mayor Rex Halandoon. Magapatigayon ang komitiba ni City Councilor Archie Baribar sa public hearing para talakayon ng pagsaka sa baliran sang kuryente sa mga konsumidor sa Central Negros Electric Cooperative o Conseneco sa tionseng quarantine period tak na alas 11 sang aga buwas kadlaw. Suno kay Baribar ang chairman sang Committee on Energy and Public Utilities, bisan nga nagpasar na ang konseho sang resolusyon nga nagapamalabag sa pagsaka sa baliran sa kuryente, dapat nga mapamatian ang bahin sang Seneco. Si Councilor Wilson Gamboa Jr. ang damag lamang nag-author sang aprobado nga resolusyon nga nagapangabay sa tagdumalahan sang Seneco nga ipathag sa konsumidor ang detalye sa bayaran sang electricity bill. Samtang si Councilor Simple Distrito naman ang nag-author sang resolusyon nga nagapamalabag sa pagsaka sang bayaran. Ginapaabot ni Baribar nga magtambong sa public hearing ang Seneco, mga barangay officials, media kag iban pa. Una na nga ginpabutyag sa Power Watch kag iban nga labor group nga ila ginakondenar ang pagsaka sang balaryan o balayaran sa kuryente sa panahon sang quarantine period. Sa iban nga balita lokal, ginapanawagan ni DSWD Region 6 Director Maria Evelyn makapobre sa mga LGU sa Western Visayas nga magsumeter na sang listahan sa mga left-out beneficiaries sang Social Amelioration Program o KONSAPA sa virtual presser sang DSWD subong adlaw. Ginsiling ni makapobre nga deadline na sa pag-submit sa mga listahan boss nga adlaw. Ang mga left-out ang mga kwalipikado nga beneficiaryo sang SAP apang wala nalakip sa master list. Suno pa kay makapobre, ining listahan ang unang isumeter sila talatapan antes ipadala sa DSWD Central Office kag Department of Finance para sa duplicity check. Suno pa sa Regional Director, jutay na lamang nga mga tinion ang nabilin kag maga-expire ng Bayanihan to Heal as One Act sa Hunyo 24 nga among basihan sa pagpanagtag sang emergency cash aid. Para po malaman natin kung ilan na ba ang left out ng ating rehiyon, we have already set a deadline. Nung nag-meeting kami last Thursday sa mga LGUs, we agreed that tomorrow will be the deadline. Dapat yan si DSWD Regional Director Maria Evelyn makapobre. Sa iban pa nga balita lokal, personal nga ginusisa ni Governor Eugenio Lacson ang thermal scanners kag swab testing booths sa Bacolod Silay Airport bilang preparasyon sa sweeper flight sang Philippine Airlines sukon napal buwas nga adlaw. Kaupod sang ang gobernador sa pag-inspeksyon, Sanday Bacolod Silay Airport Manager Percy Malo Nesio, Board Member Andrew Montalibano, Silay City Mayor Mark Goles kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Sa unang biyahe, 199 ka mga locally stranded individuals ang maghahalin sa Manila alas 11 sang aga. Samtang alauna naman sang hapon, magabiya ang Bacolod to Manila flight. Magalawig ang sweeper flight sang PAL tubtob Hunyo 11. Una diri gipayag sang gobernador nga tugutan sa gilayon nga makapauli sa ila lugar ang mga returning LSIs magluwas lamang sa mga may mataas nga temperatura. Samtang pagatunan liwat sang diocese sa Bacolod kung paano mas manginepektibo kang mapahapos sa mga sumilimbang pagsunod sa bagong schedule sang misa sa may San Sebastian Cathedral. Sunod kay Reverend Father Henry Donasco, Director sang Commission on Liturgy sang diocese sa Bacolod, mahimo madamo pagid sang mga persona nga wala makahibalo sa bagong schedule sang misa. Sa unang Domingo sa liwat nga pagbalik sang panimbahon, naobserbahan nga kalabanan sa mga sumilimba ang nagaabot sa simbahan samtang nagapadayon na ang misa. Sunod kay Donasco, wala na ginapahanugutan nga makasulod sa simbahan ang mga magasimba sa tion nga nagasugod na ang misa, agod nga masunod ang protokol nga ginapatuman na. Lakip sa mga ginakonsiderar sang simbahan, sunod kay Donasco mo ang pagplastar sa husto nga pulungkuan sa mga suminimba para masunod ang physical distancing. Ang mayor nga pertahan sang cathedral lamang ang magaserbi nga entrance, samtang ang magagmay nga gate sa kilid sang simbahan ang magaserbi naman nga exit.
Wala gindayon sang demolition team sa idalom sa Bacolod City Legal Office nga gubaon ang 5 ka bahay kubo nga nahamtang sa sulod sang Old Airport matapos nagpamalabag si Barangay Tangub punong Barangay Noli Villarosa. Suno kay Villarosa, nagnegosyar sa iya si Dante Mendicillo, ang head sang demolition team, sa plano nga pagguba sa mga kubo nga nagaserve kun tani nga pasilungan, kalan-an, kagapihan sa mga nagazumba kag nagajogging sa lugar. Ginaligar man ni Villarosa nga bilang kapitan, siya ang gintugyanan sa pamunuan sang kaap nga bantayan ang territorial boundary sa Barangay Tangub kag Singkang Airport agud hindi masudlan sa mga ilegalista. Ginklaro man ni Villarosa nga mga kubo ginaparagyan sang ila barangay nga ginadumala sang Tangub Women's Cooperative. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 sa imo pag-exercise sini maglipat nga mag-detoxify uwali ang paginom sang DTX 500 bawo ng DTX 500 ang nagatingno sa imo dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga taya ini man ang nagabulig panubo sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide gani sa mga action naton nga may mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganiyan.ph or pwede ban i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Una sa aksyon! Lasay sa 27 aksyon na Radio Philippine Standard Time kagaron sa litalinas ang balita nasyonal. Nagpasigurong Malacanang sa publiko nga madayon ang pagpanagtag sang second tranche sang Social Amelioration Program o KONSAPA bisan nga mag-expire ang bayanihan aka subong nga bulan sang Hunyo. Ginpahag ni Presidential Spokesman Harry Roque subong nga daw sa Hunyo 25 magatapos ang bayanihan akag hindi ini makaapekto sa paghatag sang ayuda sa mga pigado nga pamilya. Si dalom sang layi ang mga SAP beneficiaring makabaton sang ayuda nga 5,000 at 8,000 pesos nga 2 ka beses para sa bulan sang Abril kag bulan sang Mayo. Ang gobyerno nasyonal ang nagdugang sang 5 ka milyon nga benepisyaro kag karon gina-verify ini sang DSWD. Lakip sa mga lugar nga makabaton sang second tranche among Metro Manila, Southern Tagalog Region, Santa Luzon, magluwas sa Aurora Province, Pangasinan, Albay Province, Zamboanga City, Iloilo, Cebu Province, Bacolod City, kag syudad sang Davao. Ginanunsyo ni Department of Education Secretary Leonor Briones nga ginapospone sini ang pagpatigayon sang face-to-face classes tubtub nga wala pa sang vaccine nga nadiscobre batok sa COVID-19. Sa official statement sang Tiglikom, ginpahayag na Briones nga magasunod ang DepEd sa direktiba sang presidente nga wala sang face-to-face tubtub hindi pa available ang vaccine sa COVID-19. Ginaako ni Briones nga dako nga hangkad sa ila ang magpatuman sang panibag-o nga setup apang ginpasiguro nga committed ang DepEd sa obligasyon sini nga maghatag sang edukasyon sa piyak sa nga mabudlay o kun sa mabudlay nga sitwasyon. Dugang pa ni Briones nga ginahanda na sang DepEd ang ila operasyon base man sa Basic Education Learning Continuity Plan halin sa Central Office papanaog sa school level. Mag-update man ang DepEd sa mga pulisa pag-realign sa mga finances kag magapayag-angot sa pila sini ka mga partner sa handom nga paghatag sa may kalidad nga edukasyon kaga proteksyon sa ikayong lawas para sa tanan. Sa karon, padayon ang ginahimo nga remote enrollment nationwide agud nga ma-assess ang impormasyon sa kada estudyante nga amo ang kinahanglanon sa pagpreparar kung ano nga mode of learning ang ipatuman sa kada lokalidad. Samtang ginpahayag ni PDEA Chief Director General Wilkins Villanueva nga ila pagalagson ang mga puppet masters o kung mga persona sa likod sa pagsulod sa iligal nga droga sa Pilipinas. Ining palayag ni Villanueva matapos na recover ang 5 bilyon nga balor sang suspected shabu sa Marilao, Bulacan tinalikdan nga semana. Sa press briefing subong adlaw ginpahayag ni Villanueva ang mga puppet masters ang wala nagabaligya sang droga kag ining nagapatawag kag nagamando lamang. Suno kay Villanueva, may iban nga puppet master ang era sa pungsod samtang may iban man nga nagatinera sa luwas ng Pilipinas. Ginalantaw ni Villanueva nga kung hindi madakpan ang mga puppet masters magapadayon ang pagsulod sang iligal nga droga sa Pilipinas. Ginpahayag ni Philippine Drug Enforcement Agency kundi PDEA Director General Wilkins Villanueva nga blanco pang otoridad angot sa source sa masobra 800 kilograms ng suspected shabu nga nakumpiskar sang otoridad umpisa bulan sang Enero. Sa press briefing, ginpahayag ni Villanueva nga nagapadayon ang ginahimo nga profiling agud may baluan kundi inang source sa mga nakumpiskar nga illegal drugs. Suro ba kay Villanueva nga magluwas sa profiling, nagapayag-angot man ang PDEA sa ilang nga foreign counterpart. Ang PDEA, PNP kag Dangerous Drugs Board ang nagapresentar sa media sang pila ka porsyon sang 890 kilograms ng suspected shabu nga nakumpiskar sa 25 ka anti-illegal drug operations halin Enero 1 tubtob Hunyo 4. Sunod naman kay PNP Chief General Archie Francisco Gamboa, 93% sa nakumpiskar nga shabu ang resulta sa 4 ka adlaw nga ginpatigayon sa bulan sang Hunyo, partikular na ang masobra 5 bilyones pesos ang ginasuspetsuhan shabu nga nakumpiskar sa Marilao, Bulacan.
sang Hunyo 5. Sa balita, sa aksyon. Sa aton mga ka-aksyon, kahibal-bala ka mga pinaka-importante nga halungan gid nato ng aton ni kaayong lawas. Agod nga marikawan ang mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Sa balita, sa aksyon. Detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan.
Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin New Zealand, matapos nga naka-recover na ang nag-aisahano nila nga pasyente. Sinukay Director General of Health Dr. Ashley Bloomfield, ang pasyente nga isa ka Auckland woman, kagyara sa edad nga 50 ang naka-recover na. Nagsapol naman ang gobyerno sa New Zealand kung ibutang ang pungsod sa pinakanabu na nga alert level kasunod sa nga panibagong nga development. Naglabot sa 1,154 ang kaso sa COVID-19 sa New Zealand, kag 22 naman ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita ginpahayag ni top rank Chief Executive Bob Arum nga handa na si fighting Senator Manny Pacquiao nga magpapili bilang presidente sa Pilipinas sa 2022. Si Arum ang nagwa si saka undated video kag i-again predict nga si Pacquiao ang unang boksidor nga manghin presidente sa isa ka pungsod. Ginpahayag ni Arum nag-zoom at telephone ni kay Pacquiao kag ginhambalan siya sang senador nga magapapili ini sa 2022 kag kun magdaog ini luyag ni Pacquiao nga ara siya sa inaugurasyon. Si Pacquiao sa karon ang nagapangalagad bilang senador sa Pilipinas kag sadto kongresista sang Lone District sang Sarangani. Sa karon wala pa sang sabat si Pacquiao ang sa nagwa nga video ni Arum. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ginpaidalom sa auction ni Miss Universe 2018 Catriona Gray ang iya pini nga gingamit sa preliminary sang pageant agud nga magbulig sa pagtipon sang pondo para sa mass testing sa mga underprivileged community sa Pilipinas. Sa Instagram stories, nag-intra si Catriona sa Shop and Share, isa ka celebrity auction nga ginorganisa na day Angel Locsin, Ann Curtis, Bea Alonso kag Dimples Romana. Ang starting price sa pini Catriona ang yara sa 20,000 pesos kag as of writing yara na ini sa 150,000 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 39 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ng kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes sa Hunyo 8, 2020. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.